Dev Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, 1.7 bilyones pesos nga proyekto ipatuman sang DPWH sa siyudad sang Bacolod karon nga tuig. Plano nga pagpatukod sang taytay nga magaangot sa Negros kag Guimaras may pondo na. Sa balita national, DILG Secretary nagkumpirmar Espinido yara sa drugs watch list, samtang presidente nagapati black propaganda lamang ini. Pagtalakay sang Kamara sa renewal sang prangkisa sang ABS-CBN himuon matapos ang Marso 30. Sa balita international, 15 kakabataan patay sa sunog sa isa ka orphanage. Sa balita sa sports, FIBA akon sa Gilas, Thailand nga enkwentro, gin-postpone anay bangod sa COVID-2019. Balita entertainment, Ivana Alawi may panugyan sa malalaki nga in a relationship. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang epektibo nga pamaagi agad mamintinar ang COVID-free. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Pebrero 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Maayo man nga balita, wala sa ginabantayan karon nga anuman nga say isang malain nga panahon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Nag-apekto sa gihapon nga weather kung palakat sa panahon amo ang northeast monsoon kung hangin amihan ilabi na sa Luzon. Samtang diri sa siyudad sang Bacolod ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:09. Sa detalye na sang mga balita lokal. Kapin 1.7 bilyones pesos nga balor sa mga proyekto ang ipatuman sang Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineering Office para sa siyudad sang Bacolod karon nga tuig 2020. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, lakip sa mga proyekto nga ipatuman karon nga tuig ang rehabilitasyon sang dalan kapag kayo sang drainage sa shopping area, ang Buri Road sa Mandalagan, ang koneksyon sa dalan halin sa Alangilan pakadto sa Banwa sang Murcia, road widening kag padayon sang mga drainage projects kag pagbutang sa mga suga sa palibot sa Bacolod. Suno kay Gasataya, ginpahibalo siya nga may 300 milyones pesos na nga pondo gikan sa national para sa pagpadayon sang Negros Bacolod Economic Highway para sa segment 3 halin sa Burgos Extension pagwa sa Bacolod Silay Airport Access Road. Ginapaabot ni Gasataya nga mahuman ang Economic Highway sa 2022 kagyara man sa timeline ang proyekto kabahin ni sang Build program sang Duterte administration. Formal na gin-turnover sang Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineering Office sa gobyerno sang Bacolod ang 33 milyones pesos nga balor sang Bacolod Evacuation Center sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre, Ciudad sang Bacolod. Ang turnover ceremony ang ginpangunahan sa opisyal sang Bacolod, DPWH Regional Director Lea Delfinado, Office of the Civil Defense Regional Director Jose Roberto Nunez, kag iban pa. Ang evacuation center ang may 8 ka may struktura kag kumpleto sa pasilidad. Sunod kay Congressman Greg Gasataya sa tion nga hindi mausar ang proyekto sa rang ini nga maghimo bilang training center sang syudad. Sunod sa kongresista na kaistorya na ini kay Delfinado angot sa pagpain sang pondo para sa perimeter fence sa palibot sang evacuation center. Nagpasalamat si Mayor Evelio Leonardia kag Vice Mayor Elcid Pamigaran sa pagpain sang gobyerno national sang pondo para sa proyekto pero dapat magpangamuyo nga wala sang kalamidad nga magluntad. Sunod kay Leonardia, magatuko din isang team nga mo mag-operate kag mag-maintenance sang proyekto. Inina ang ikalimang evacuation center sa Negros Occidental, lakip na ang sa Kabankalan, Sagay, Bago kag Paday naman ang construction sa Banwa sang San Enrique. Hopefully, hindi siya magamit as evacuation center. Kabay pa nga, way lang may matabo na sa atong Dris Bacolod. Meaning, kung hindi siya ma-utilize as evacuation center, meaning way, ukigit kita. No, mas spare kita sa mga kalamidad. Although we have to always be prepared. Si Bacolod City Congressman Greg Gasataya. Sandang ginpahayag naman ni DPWH Regional Director Lea Delfinado nga 5 pa ka mga evacuation centers ang patukuron sa Western Visayas karon nga 2020. Sunod kay Delfinado, sa kada tuig mayara sang pondo nga ginapain ng gobyerno nasyonal para sa construction sang evacuation centers.
Ginpahatag ni Delfinado, gym type na nga evacuation center ang patukuron nga kompleto sa pasilidad base man sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Delfinado, sarang sila nga makahatag sang isa pa ka evacuation center sa Bacolod kag depende ini kung makasumeter sang requirement ang syudad. Sunod naman kay Congressman Greg Gasataya, mayara sila karon nga inalantaw nga duha ka lugar para patukuran sang ikaduha nga evacuation center sa Bacolod apang magadepende pa sa assessment sang Mines and Geosciences Bureau. Ginpaatag ni Gasataya, una kung tani nga target amo ang propiedad sa syudad sa Bacolod City National High School apang wala ini ginaprubahan sang MGB bangod ini ang makabig nga flood-prone area. This is size na kabilog na pa tindog naton. To ongoing pa ng iban subong 2025 more for 2020. So depende ang Bacolod kung makahatag sila sang requirements. So we can give them another. Ang kabahin sa pahayag ni DPWH Regional Director Leia Delfinado. Prioridad sa Office of the Provincial Agriculturist kon pa ang padayon nga pagpanagtag sang libre nga binhi sa mga mangunguba sa palibot sa probinsya. Sunod kay Provincial Agriculturist Attorney Japheth Mascolino, ini nga programa sang probinsya sa idalam sa administrasyon ni Governor Eugenio Jose Lacson na nagahandom nga mabuligan ang hanay sa mga mangunguma nga apektado sa ginpatuman nga rice tarification law. Dugang pa ni Mascolino, hindi lamang libre nga binhi ang sa karon ginapanagtag sa probinsya kundi nagalakip man ini sa mga farm facilities na ginapaagi sa natungdan nga mga asosasyon. Samtang nagapadayon naman ang ginahimo nga pagtuon angot sa kundiin tukuron ang plano nga Inter-Island Bridge nga mag-aangot sa Negros kag Guimaras Island. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, mayara na sang ginpain nga pondo ang National Economic Development Authority o NEDA para sa sining proyekto kag nagpatigayon na sang feasibility study. Sa pagtuon, 3 ka malugar ang inalantaw nga mahimo patukuran kag iniamo ang sa Pulupandan, Valladolid kag Ciudad Sambago. Apang isa sa inalantaw nga isyu sa Pulupandan, amo nga madamo sa mga pribado nga propiedad nga mapektuhan samtang sa Ciudad Sambago, sa piyak nga mayara sang nagdonar sa duta, apang may isyu naman sa gintanom nga mga mangrove. Sa sosyon ni Ferrer, ang seawall sa Valladolid, amo ang nagakaangay tungod national property, kag makabulig para sa dugang nga income sa banwa. Nagalaom si Ferrer nga hatagan nini sang konsiderasyon kag tun-an sang maayo ang tanan antes man sang pinal nga desisyon kun din giti pahamtang ang ini nga taytay. Wala pa sang hibalo si Dr. Renante Decena, tagpamuno sang Provincial Veterinary Office sa Negros Occidental, kung pila ang amount sang reward money nga natanan ay gahatag sang Hog Raisers Association sa probinsya sa Sinoman nga makahatag sa impormasyon sa Task Force ASF angot sa ginabantayan yung posible pagsulod sa produkto kon supply sang buhi nga baboy gikan sa Mindanao. Ini ang ginklaro ni Decena kasunod sang reward nga gina-offer sa kabong asosasyon bilang kabahin sang preventive measures nga ginahimo sang probinsya batok sa ginakabalakan nga African swine fever. Dugang pa ni Decena, dako nga kontribusyon ang mabulig sa publiko angot sa mga kampanya ilabi na ang paghatag sa impormasyon sa natungdan nga ahensya sa gobyerno angot sa ginabantayan nga pagsulod sa mga processed products nga nagahalin sa mga lugar nga naging positibo sa among nga balatian. Ginpasiguro man sini nga anuman yung report o kung impormasyon nga mahimo ipadangat sa publiko sa iyatalatapan ang gilayon sini nga pag-aaktuhan. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, nagtipo naman kahapon ang makatapos ng media, mga student journalist, kag iban pa nga mga cause-oriented groups para sa kung sa tubang inisang marker of the fallen journalist sa Plaza Publica sa Ciudad San Bacolod para ipakita ang pagpamatok sa plano nga pagpasira sang ABS-CBN. Sunod kay National Union of Journalists NUJP Negros Chairman Marcel Espina, tinutuyo sa sining hublag protesta nga ipakigbato ang kinimatarong sa pagpalayag hindi lang sa isa kadako nga network kag kundi pati sang lokal nga media. Nagapati si Espina nga ining nakakaigo nga tiniyon agud maghugpong ang mga journalist kag pumuluyo agud proteksyonan ang mga kinamatarong sang media. Liwat man in panumdom ni NUJP National Chairman Nonoy Espina sa mapumuluyo nga dako ang responsibilidad sang mga kanapos sang media bilang watchdog sa sosyedad. Ang tanang nagtambog sa hublag protesta ang nagsuksok naman sang itom nga bayo. Tanan nga media nang ipasira sa gobyerno or kasuhan sa gobyerno nga allegedly may violation of the law. Pero
naton di ba because of this kay mapapasaragan nilang dako nga network ang ABS-CBN ang mas more kita no. Si NUJP Negros Chairman Marcel Espina. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 17 minuto sa nagaligad sa takna nga lasyate. Sa mga bukol naman nga nagatubo sa inyong lawas, sis manakong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Cerber Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Cerber Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cerber Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga balatian. Santon Plus Cerber Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Hernais at tubalan sang gate sa Paglawam Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede gid nga deliver sa inyo puloy-an pinagi sa pag-order sa www.kalsuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalsuganyan Facebook page. DILG Secretary nagkumpirmar Espinido yara sa drugs watch list. Samtang presidente nagapati black propaganda lamang ini bato kay Espinido. Pagtalakay sang kamera sa renewal sa prangkisa sang ABS-CBN, himuon ni matapos ang Marso 30. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampili ka. Mga paglikaw sa balatian ang life extension vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon bulong gini siya sa mga balatian nga ginabatjag sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 ang himo ini sa US of A, aprobado sa FDA Philippines, aprobado pa sa FDA USA. Pero bisan imported, tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sine available sa mabutika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic, dira naman niya libreng aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aron sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:23, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginkonformahan ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga yara sa drug watch list sang gobyerno ang kontrobersyal nga pulis si Police Lieutenant Colonel Joey Espinido. Sunod kay Anyo, ipaidalong pa sa validation ang pagkalakip sang ngalan ni Espinido sa narco list. Sa Nabaluan, makapila ka beses yung indayaw si Espinido ni Presidente Rodrigo Duterte bangod sa pagpanguna sini sa operasyon kontra illegal nga droga. Kalakip sa maginbunggo sini ang mga big-time suspected drug lord nga si Reynaldo Parohinog sang Ozamis City. Una dirigin pahayag ni Philippine National Police Chief, Police General Archie Francisco Gamboa nga mahimo madamo naman nga pulis ang yara sa narco list sang gobyerno. Nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga black propaganda lamang ang ginahaboy nga akusasyon bato kay Lieutenant Colonel Joey Espinido nga nalakip ini sa narco list. Sa ginpagawa nga statement ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, Pebrero 14 nagapati si Duterte nga matinlo si Espinido. Suno kay Panelo, ini ang ginakabing nga black propaganda bato kay Espinido para gubo ang iyang reputasyon sa mata ni Duterte sa mga Pinoy kag para mauntat na ang kampanya sini batok sa illegal nga droga. Dugang pa ni Panelo, padayon sa karon nga gina-enjoy ni Espinido ang pagsalig sa iya sang presidente. Suno pa kay Panelo, nagapati si Duterte nga hindi matuod ang alegasyon nga involbado si Espinido sa ginadilian nga droga. Patapuso naman sang Kamara ang karon nga prangkisa sang ABS-CBN sa Marso 30 antes sila magumpisa sa pagtalakay sa 11 ka mapending nga hagna para sa renewal sang franchise sa mga media network. Sunod kay House Speaker Alan Peter Cayetano, hindi urgent ang maginfile nga hagna bangod sa rang pa maka-operate ang ABS-CBN tubtob sa Marso tuig 2022. Duwa pa ni Cayetano, posible ila talakayon ang pending nga mahagna kung magkalma na ang tanan antes ang Marso tuig 2022 o kung sa bulan sang Mayo o kung pagkatapos ang State of the Nation Address sang Presidente. Gintalanan naman sa katatlong Lunes sa bulan sang Hulyo ang masunod nga sona ni Presidente Rodrigo Duterte. Una na ipalayag ng Senate President Tito Soto kag House Committee on Legislative Franchises Vice Chairman Tony Pet Albano nga sarang pa maka-operate ang ABS-CBN tubtob sa Hunyo tuig 2022 apisar na expire na ang ilang prangkisa bangod may mga pending pangahagna nga gin-file sa Kongreso. Ginkalipay naman sa gobyerno sa Taiwan ang pagbawi sa Pilipinas sa ginapatumang nga travel ban bangod sa pandam sa COVID-19. Sa pahayag sang Taipei Economic and Culture Office of the Philippines sa Conteco, ginpahayag sini nga ginahimo naman sa gobyerno sa Taiwan ang tanan agud matap ng paglaptas sang balatian. Padayon man ang pagpakig-angot nila sa international community agud batuan ang COVID-19. Gindayaw man sang TECO ang tikang sang Manila Economic and Culture Office agud makakas ang travel ban sa Taiwan. Ginapadali naman sa Bureau of Customs ang proseso sa pag-release sa face mask nga mag-abot sa pungsod. Inibagod sa kakulang sa gyapon sa supply sang face mask sa pungsod bangod sa paandam sang COVID-19. Sunod sa customs, kung may mag-abot nga shipment sang face mask, ginapadali ang proseso agud gilayon ini nga ma-release. Sa record sang BOC, umpisa sa tong Enero, mayara sang 210 ka mga karton
napulo ka boxes kag 5 ka packages ang na-release na sang customs sa port sang Davao kag naiya. Ginmanduan ng Department of Interior and Local Government kung DILG Secretary Eduardo Anyo ang tanan nga local government units kung LGUs nga mas hugtan pa ang ginapatuman niya tikang para mapunggan ang paglaptas ng African Swine Fever. Suro kay Anyo, makabing nga urgent matter ang ASF mga apektado sini ang parangabuyan sang hog racers. Ginpangabay man ni Anyo ma LGU nga sundon ang protocol ng ginapatuman sa Department of Agriculture kalakip na pagtukod kag pagpabakod sa ASF prevention and control plans, pagpatigan sa public awareness sa ASF, surveillance kag border control and movement management. Gindayaw naman sa DILG ang mga LGU nga nagpain sang pondo para matapna ang ASF kag mabuliga ng apektado nga hog racers. Sa ibang paraton nga mga balita nasyonal, ipatuma naman sang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kung PAGCOR ang non-contact application policy para malikawan ang naman yung paglaptas ng COVID-19. Sunod sa PAGCOR, isa sa mga ginapatuman nila ang pagbutang na lamang sa mga drop box sa ilas ng opisina sa dindirige ahulog sa mga tao na nagpasambulig sa ila. Makabarto na lamang sa text message ang pasyente nga naghulog sa ilang dokumento kag para maproseso ang ilang request. Ginpaig naman ni PAGCOR Vice President for Corporate Social Responsibility Jimmy Bundok nga dapat ang mga dokumento nga isumeter sa ila ang tunay kag kompleto. Prioridad nila sa karon ang mga pasyente nga nagapaidalom sa chemotherapy kag dialysis. Ginkompirmar na sa Malacanang ang pag-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte kay Anay Chief Justice Lucas Bersamin bilang chairperson sa Government Service Insurance System o GSIS. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, gin-appoint man si Bersamin bilang miyembro sa Board of Trustees ng GSIS. Dugang pa ni Panelo, kumpiyansang Malacanang nga serbisyohan ni Bersamin ang GSIS pareho sa dedikasyon nga ginpakita niya sa madamo nga tuig niya sa gobyerno, partikular sa hudikatura. Sinibaluan na pulo katuig na nga nagserbisyo sa Korte Suprema si Bersamin kag tuig 2018 sang ma-appoint bilang Chief Justice. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:29. Sa ato naman habon pampaligo, Sandon Plus Herbal Soap, ato nyo inarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe kaayo nga gamiton. Ang Sandon Plus Herbal Soap nagapaputi sa imo nga panit, nagapakinis sang supat, nagahatag alibyo sa punggod kag pikas-pikas sa imo nga guya. Itong nga ilok, itong nga siko, itong nga tuhod, mahatagan sang alibyo sang Sandon Plus Herbal Soap. Sandon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, kag pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag panguntra sa problema sa constipation o kon ang kabudlayan mo sa pagpamuhin. Tinloan ang iyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kinsay ka mga kabataan patay sa sunog sa isa ka orphanage. Samtang enkwentro sa tunga sang Gilas, Pilipinas kag Thailand, gin-postpone anay bangod sang COVID-19. Sa kadaton kong balita espesyal, akong epektibo nga pamagi. Agud nga mamintenar nga COVID-free kita gihapon. Sining 20. Ako ning COVID-19 free kita. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Aksyon na problema bila sa allergies, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, ang may mataas sining antihistamine properties. Ginapanubo sining histamine level sa inyong alawas para nga makontrol ang allergies. Sa mga pilas nga daw kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyong panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C. Manami ini sa tanan nga sahi isang skin diseases. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C kag Santhon Plus Herbal Capsule. Kag pwede na ma-deliver sa inyong balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37.
Kag sa ato naman nga Balita International, 15 ka mga kabataan ang napatay matapos masunog ang isa ka orphanage sa Haiti. Nagluntad ang insidente sa Kenskov sa diin. 2 ka mga kabataan ang gilayon nga napatay samtang 13 naman ang napatay samtang ginabulong sa hospital. Ginaibalo pa sa otoridad ang ginahalinan sang sunog sa 2 ka panalgan nga building. Naibaluan sa otoridad nga wala sang permit ang mga building sa mag-operar ini umpisa pa sa tuig 2013. Sa balita sa patagsang pagnegosyo, mahimo nga padasigon sang Central Bank ang ilas nga rate cut program para sa tuig kung ang coronavirus disease 19 may dakong epekto sa pagsanyog sang pungsod. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Benjamin Diokno nagpahayag nga ang policy making body nga monetary board mahimo mag-implementar sang ikadua nga 25 basis point rate cut nga iaging promesa pa sa ikadua quarter sa 2019. Ginpahayag ni Diokno nga ang 2019 coronavirus disease outbreak may dako ining epekto sa pagsanyog sa ekonomiya sa pungsod para sa tuig 2020. Para naman sa ato sa foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 56 centimos, ang Hong Kong dollar may 6 pesos kag 51 centimos, samtang ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 33 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, kilala mo si Ivana Alawi? Sino sa... Ay, hindi mo siya kilala kasi. Kwan Sikat lang. na siya pala subong. Si Ivana Trump lang? Ivana Trump. Tiyas, Daw ano bata na mo na ni Donald Trump si Ivana Trump? bata na siya ya. Tiyas, Lain mo na si Alawi, ya. Melanie. Lain man niya si Ivana Alawi Action Boy. Sino masaya? Pinakabago ni siya nga. Actually, ga... Ate, hindi ko kilala kay Bago gali. Hindi man. Doon nag-ano-ano na siya bala. Vlog? Doga makita-kita mo na siya bala sa iba niya teleserye. Ah. Pero officially lang gid recently na Action Boy nag-sign na siya contract. Nagkakuan sa gilid daw extra extra. naman na. Oo. Nag-extra. Bayi na siya. Uy, Ivana mo. Uy, Ay, kung lalaki? Lalaki Ivano. Ivan lang. Ibaro do ka, game may no. Diba? So, ang Action Boy, siya subong ang, na-dubbed man ni siya as do ka pantasya ng bayan. Kaya perfect na siya Action Boy, sexy. Sexy siya, literally. May lawas. Uy, kagi. Yes. Wala kagi sido. Kompleto sa bakuna. Bakuna. Sa bakuna, Action Boy. Kaya dyan? Namigay kung lakagi sido, no? Oo. Mga 20s Action Boy, Mukha niya, itanong lang ikaw kay kapalasido. Si mo. Gali, no? Kasad mo naman. Paano pa ni malikawan? Ang hindi na. Sido ko. So, man Action Boy, kay, basta ipakita ko karon ang picture niya. Sexy, good siya, Action Boy. Beautiful man. Damo siya gina-share ng mga sexy, naka-swimsuit siya, mga mamuna. Tiyambal ya, damo ko nag-message siya ng mga girls, nagambal siya ang cause ng breakup. Kaya ginasave ang yung mga pictures. Gin-check ko gani mo gallery, ay wala ka save sa Action Boy. Hindi mo kilala. Kasi sa Action Boy, hindi mo kilala. Okay lang na. Tiyan mo na, nang ginamessage siya kung Action Boy nga ikaw ang cause ng breakup mo na, tiyan panugyan na subong sa mga lalaki nga in a relationship, hindi nyo pag-save akong picture, di ba? Para iwas away. Hindi, panugyan ko siya. Hindi ka na mag-post na sa mga picture. Kaya po niya iya, dira siya ba nagsikat Action Boy? Pero ka namin man sa iyang personality. Hindi na mong into. Ha? Ganito ang binubigkan yung maduwa, tungkol lang sa yung save photos. So immature. Di ka, base kung kamo sila, base save man sila sa mga James Reid, kag mga, no? Ang mga bayi kung babae dahil okay lang yung, ay, ano ba lang niya, fun man niya, pero magawaras, kita yung lalaki, break. Break. Kala, ikaluwi sa mga boys, kis Yung Valentine's mo doon, Valentine. Ba ka naman, saan doon nalapyo, gisubong na, kay, na-notice, na doon ka, sige lang, importante mahalaga. Importante buhi. Importante buhi. Sana all. Doon naglilingin ka ni ulo ka, Action Boy, sa pang sana all kahapon. Oo, muna. Pinakabongga, gid sa Action Art. Koronahan, gid siya. Hatagal ko siya karon sa corona. Corona, gid siya. Si Action Art ang King of Valentine's. Oo, kagapon. Ginwasa, gid siya ang tanan niya, Daniel Padilla, Action Boy. Ibang level. Correct. Balita sa sports.
Ginkonformar sang FIBA nga ilan ay gin-postpone ang pila ka mga hampang para sa unang window sang FIBA Asia Cup qualifiers. Kalakip dire ang enkwentro kung tani sang Gilas, Pilipinas kag Thailand sa palabuton nga Pebrero 20 nga hiwato naman sa Smart Araneta Coliseum. Sa pahayag sang FIBA bangod na nini sa paandam sang coronavirus disease nga padang gyapon nga dala sang kakugmat kag kabalaka sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod. Magluwas diri postpone man ang Japan-China nga hampang sa Pebrero 21 kang China-Malaysia nga hampang sa Pebrero 24. Ginatun-an naman sa karon sang basketball body kung kansilahon Manila ang iban pang hampang pareho sa road games ang Pilipinas kontra Indonesia sa Pebrero 23. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy. Happy weekend. Happy post-Valentine Day. Yes. Post na. Oo, salamat. Tingnan mo sa Valentine's Day mo. Importante buhi. Ako na siya gaginhawa kita, Action Boy. Kung di ka malmahal sa mga bulak, bla. Oo. Ang roses, nagpila ganitong rose. 80 ang isa ka stem, Action Boy. Isa ka, 80 pesos. Isa lang kabilog. Yes. Kung stem lang, be. Kasi 40 lang. Kasi 40 lang, no? Basi 12 lang. Ayaw mo na, kay stem. May ara ko gani nga kilala, amigo ko. May buka malmal sa sunflower, no? Tag 350 to 400 ang isa kabilog na sunflower. Abi mo na ginimo ya para maka-save. Ang ginatag sa iyang girlfriend, sunflower seeds. Yaman na kami kukuton pa siya. Amo na. Sunflower seeds. Yaman na makakukot pa siya. Pero ang pamangkot ng na siya, ng raw or basigin sunlag ya pag para double effort. Sunlag. Very good. At least may kukot. Yes, may kutkutin ang tawag nila. Kutkut. Basta? Ha? Kukutin. Kukutin na mo na. Piyo ang kukutin. Ang kutkutin. Kutkut na yan. Kutkut na na. Kutkutin ko ro. O na. Basta importante buhi. Amo ng moto sa Action Boy. Kumay kapag gani mo sunflower seeds, at least may bulak sunflower. Iban gani iya. Kuha na dyan ang inang sandiyam. Sandiyam. Iba Action Boy, practical bugas. Yeah, tika pa rin na. Nagaan mo sunflower seeds, pungko ka muna sa tubang sang sunset. Oo. Te. Sa tubang gidya. No, tubang yung sunset. Teka nito ka mayos ang life nyo. Dahil ka may mga hashtag dahil nga sana all. Sana all. Sana ulo. Importante buhi. Pero mo yung pinaka-importante, buhi kita tanan. Kagaginhawa. So, sa kada pamangkot sa imo, kumustang Valentine's Day mo? Importante buhi. Di ba? Oh, pili ka. Oo, pili ka. May Valentine's mo, celebrate basta ka, na patay ka. Pero importante buhi kita tanan. Kaya may mga dasol pang mga Valentine's Day. Perfect man. Perfect. Yes. So ang mga kahapon may mga inablang wala Valentine's Day. Nag-reunion man sila ya. Nag-reunion. Ang mga single blang nga wala gid sang date. Oo. Nag-reunion Pero man sila. grabe action ba yung traffic gabi Action Ay, Boy? parte, oo. Damo gid man nag-celebrate sang Valentine's. Isa sa narealisar ko ang tanan nga mga restaurants, ang tanan halos puno. Halos daw hindi ka na makakasulod ka muna mga kada Valentine's. Narealisar ko, ang Valentine's Day gali, nagakos ang gutom sa tao. Nga man. Ika ginutok sila sa restaurant. Nga sa Valentine's Day na sila maginutok. Doon nagakos ang gutom. Oo, kay kung manotice mo, ang mga restaurants, ang Makalanaan, puno. So, butsulingon, kung Valentine's Day, ginagutom ang tao. So, meaning pwede isa na sa akon yung mga sa mga studies ko lang. Grabe, studies mo no, in fairness. Gutom ang tao kung Valentine's Day. So, That's pwede why talaga iano puno ay. ang mga restaurant. Pwede taguro mag-submit nga holiday Action Boy, submit bill, National Gutom Day. Pwede lang na. Valentine's Day. Tapos National Gutom Day, importante buhi. Importante buhi. Correct man. Correct. Yeah. Sige. Ang mga word naman sa mga 2020 do ka importante buhi. Importante buhi. Kaya di ba sana all ang sang mahalin sang legal parang sana all Action Boy. Hasta subong. Subong nga importante buhi. Yes. So kung ano matabo sa imo pang buhi, let's say may gintrahan ka nga contest, di kumusta ang imo to nga nag-intra ka to sa importante buhi. Correct. Kaya di ba sang legal Action Boy, mas okay kung sa nag-trending nga sana all Action Boy kay isang sa di ba nag-trending man sa unang kamo na do ka mo na kariya do ka suya do ka anong kamo na ito ang sana all do ka
Sana all. Naka-positive bala action boy, Positive, di ba? Correct. Ang importante, buhi naman niya. At least may alibay ka bala. Hindi ka lang mag-explain. Importante, buhi. Nak, kamusta yung mag-grades, nak? Importante, buhi. Pili ka ma. Di ba? So, correct. Pinatay ta ko. Nakalay ko sa phone ka, no? Nak, mustang grades ta? Mustang exam? Ay, importante, buhi. Pinatay ta ko Muna. Tapos pagambal si mo, biya pa, wala na ako bala allowance. Nak, importante buhi. Diba? Correct. Okay, nubo ganiya grades. Wala siya ganiya grades. Ipakita sa imo. Dating ako ng allowance, nak, importante buhi. Isabat naman siya na. Doon na. Tsakta. Alam ba si mga puro buhi na rin. So, sige, Action Boy, di kita na sa ato niya balita special. So, basi bala nalimtan ta na ang COVID, bala Action Boy. Nakagapon-punda mo, gidya tao, yamong. So, ari subong Action Boy, May gani kayo, waging postpone. Ang wala. Waging cancel. Ang Valentine's Kahit tungod Day. sa COVID-19. Tamo, bala festival naging cancel, Action Boy, no? Ang sa bago. Nag-cancel. Sagay nag-cancel. Sagay, oo. Ano pa? Ang Valladolid do sigiho nila. Ano kaning fiesta sa Valladolid? Dahil yung Pebrero nila. Anong alam sa nila fiesta na? Hindi ko ka nalipat ko kay why ka ba yung imbitar si Mayor mo? Oo nga. Ako lang yung nagkakalipat ka dyan, no? Mayor Bigbot na bla. Tiwai sa kaming imbitar dito ka kalipat ko sa pista sang Valladolid. Sige. Basta i-text siya ka. Basta daw mga end of the month na sa February mo. Ang kwan daw yung cancel man I think ang San Enrique, Bulang-Bulang Festival. Bulang naman natin. Bulang-bulang. Manok Mamalok na mo. naman. Sige. Rooster. Sige. Correct. So, Ariana Manok Action yung Boy. nagbulang na mo. So, rooster. Fighting cocks. Fighting cocks. Sige. So, Action Boy, ang balita special ta. Paano malikawan ta pag Action Boy? Kag paano bala ma-maintain ang COVID-free Action Boy? Actually, COVID-free kita, ha? COVID-free kita sa Philippines. Ang isa to, nga Chinese to, napatay naman to mo. Actually, sa China, yan to nakuha, ya. Tapos ang duha. Tapos ang duha yan na discharge na. Ang isa nga napatay isang 13, why man to, sintomas na to iyaya, pero hindi to siya napatay sa COVID. Patay to siya sa heart attack, guro. Baka man na. Cardiovascular attack. Sige. So, Reaction Boy, ang always ginambal man sang panugyan man sang DOH, nga, pero may gid maghugas sang kamo. Of course. Alcohol. Magbalon ka gid sanitizer. Nag-sold out gid ligad bilang alcohol Action Boy. Yung shortage. True. Pero subong ang ang face mask ang wala gid no. Out of stock gid siya, Action Boy. So next Action Boy, likawan mo pagid ang mag-contact sa may mga balatian nga nga mga sapat mo. Na likawan mo na siya, Action Boy, kay possible wala pa. Pero actually subong di ba wala pagid man sang study nga naga-confirm kung ano gid ang kinahalinan ni Action Boy sang sining COVID-19. So next, amo na ako mag-ubo kag mag-ano ka kuno Action Boy, magpangachi. Cover. Cover. Social bala ako. Ah. Social. Pwede para matabunan lang gid yan. Ngara nga. Amo na mo. Mawawala dito sa iyo. Na. Kapin pang ang ubo mo bala na may hunis punta. Na may kwan sa bala, may daga eco sa bala. Pa naman. Wala ka la, yun naman. Eco na sa. Do television, may television ka na Action Boy. So ganit so ikuan mo ginandaman mo ginainang mag-ubo sa bala. Ako So ginabalikid. patapuson mo ginang echo. Ako ginabalikid ko ginadagan bala. Ginambalan ka naging pa-check up. Ako pa-check up. Kalain Action Boy. Amo na nga ubo. Kalain na iya, dumakalala doon. Ginaw palayo, iko Action Boy makamu ka na ubo. Nang damay. Bisan ka news cast, magwa ko yun. Dagahon ni blas punta. Kala. So Mayara next. man nga ubo nga dulaan ginawa na. Ay, oo. Mayara man Action Boy. Nga do, mabugto ng ginawa. Do kalas. Matyagan mo ang iya ginawang ubo. Wala. Dada sa ginawa sa ubo. Ay, budlay na. Budlay na may television. Kaya na, patakod ka lang antena. Lain na kung mga 44 inches pa na bala. Ito po sa black and white. Kalain. So, next Action Boy, mag-inom sa madamong tubig. Sa mga hindi hilig, mag-inom tubig. Sa tanan nga mga bagay, importante ng tubig.
Ako kay may alarm, gi ko ni Action Boy, ah. May, Kung saan daw mag-inom tubig, kaya kakalipat, takis amo. ay, gali. Natamad na lang balahaw. So gina-remind ka gidya nga mag-inom tubig. Drink water na. Unang Yung isa kung mamag gutom na. kita, hindi man kita gutom actually. Oo, Uhaw lang uhaw kita. lang, nan. Correct, amo na siya. And then, next Action Boy, mag-inom kita sang vitamins. And minerals. May sumpong yung minerals. Kaya para, Action Boy, para mapangapinan. Para magbakod ang aton nga lawas, ang aton nga immune system. Para hindi dasig, Action Boy, kadasig bala Hindi ka dasig tapikan sa malatian. Yes. Na makabato imo lawas bla. Importante na ang aton lawas kay hindi makabalatian ni kung bakod mo lang immune system mo, hindi mo ni maka. Correct. Hindi niya ka first base imo ya. So, katapos Action Boy, mag-consult. Likawan ang pulaw. Ha? Pulaw. Likawan. Because ang pulaw nagapa weekend sa imo nga immune Wala ka system. nagapulaw sa bong. Ang pulaw ya kuan na saya nang importante buhi. Correct. Wala ka nang iba sa Pero bong. kaya alauna ko nag Bisan nga pulaw ka, importante importante buhi. buhi. Sta? Yes, correct. sige. So, ang last, ang na mag-consult gid sa imong mga doctor. Doctor. Kaya kung daw hindi mayo yang diagnosis sa imo, seek a second opinion. Mangita mo na. Mangita mo dyan ba? Ano ba dyan ba opinion? Dito tabas piya ko, basi mayo na Basi diyo. mayo niya. Okay? Correct. Good morning kay Rose Wenner, sa akong classmate Lilian Bermudez, Cherry Garcia, good morning man. Sa ako manina Ophelia La Chica, May Cautivar Duhenyo, mayang aga. Sa kay kagawan Mila Alit, mayang aga da, ha? At, Ang aton yung mga nag-monitor sa Facebook. wala pa. Kay Valencia Kenneth, good morning. Kay Helen Huesna. Kay Samiana Dandan, good morning. Emmanuel Miraflores Cuales. Kay Jocelyn Song Comedia, good morning. Kay Bichi, good morning. Mga pita, init pa ang pandesal. Importante. Buhi. May man ni si Jocelyn, no? Mobilidad man mo. Basta mga Jocelyn, may mga abilidaran ni Action Phil Boy. Alonsagay, kag bro ko Edwin Miranda Sr. Good morning, man. Oy, mga kuan na katap, ano bala, sa nga parol, ang VPA bala, sa parol, Bacolod Parol and Probation Office number 1, kita na itabwas, ha? Sa, may kantuan kami sa Blooming Treat bala, sa Murcia. Daw swimming pool ko na to, Daw may Do swimming pool ko na. Swimming pool, gid. Do swimming. Sige. Kala. Ag si Kap Baguanga dira sa Barangay 2. Good morning, ma'am. Mother's Day sa Action Boy. Kapon pa? Kagapon pa. Pero may aras subong nga Mother's Day nila, di ba? Pero siyempre, basta every 15th and 30th, end of the month, Mother's Day. Happy birthday sa tanong yung may birthday Action Boy. Kay Correct. happy weekend. Ano nga sa mga February? 15. 15. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang, ano sa gani? Yung list. Valentine King. Valentine King. Hindi ko nalimta mo ng extra ta. True! Gabi siya, no? Gabi. 12 ka roses nga naputo sa 12 kay 1,000. Sana all! Naka-comment yung Connection Boy, inigid yung tuod nga sana all. Diba? Ang inyo din ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.